Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinobi, ang inyong regular anchorman sa sining programa. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules naton nga presentation November 23, 2022. Action Firing Line. Ikaapat na kitang nga Miyerkules sa ika-11 nga bulan. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati nga nagamonitor na hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga mga listeners, nga mga viewers naton nga nagatutok karon nga gabi. Action Firing Line. Iwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa taknang alas 9. Oy, ang mga kaaksyon naton via online, pwede nyo gid ma-share kag ma-like ka ang tanan nga mga program sa Son Radio Bacolod para damo pagid kita ang maserbisyuhan. Action Firing Line. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton sining presentation, pero antes ang tanan mga pambukas naton nga mga balita kag informasyon karon nga gabi. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon taray pagcheckar sa lakat sa panahon. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi please kamin. Action lahat mayong gabi sa ating mga listener. Sorry. Ibalo natin lakat sa ating kimpo sa gabi, no? Miyerkules kita karon Nobyembre 23, 2022. Intertropical convergence zone nag-influensya sa ating kapungsuran ari siya nag-apekto sa Mindanao. Ang kaprobinsyanan sa Leyte, Caraga, Davao Region, ang BER-MM, bang sa Moro, Autonomous Region for Muslim Mindanao, kagang Soksarjan, magalumon ang ilang kalangitan. May lakta-lakta na pagtupa sa ulan kag pagpadago baling sa ITCC. Ang Metro Manila naman, sa ibang nga bahin sa atong pungsod. Upod kita diri, Western Visayas, Negros Occidental, nagapabilin. Maayad-ayad ang atong simbo diri, may paggulo-galom lang ang kahawaan at panamagalumon man ang atong kalagitan. May dala lang siya na liquid ng pagulan. Tugas ang ITCC, ginaugdan sang localized thunderstorms. Kag ang aton karon nga direksyon sa hangin, kag ang kondisyon sa aton kadagatan kag baybayon, hari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin magalin naminhan. Nasidlangan kag kalmado nga aton baybayon, hari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagtuludapya sang balod sa aton baybayon sa Mubisa. Okay. May takos niya 0.6 hasta 2.1 metro sa atong astronomical tide, no? So, amunika, nalakas sa aton tempo. Ang aton temperatura rin nagahamboy kita 25 hasta sa 31 degrees Celsius, no? 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, amunika, kabugusan sa aton lakas ng tempo. Sini nga gabi action. Aha, at least pero kaina purting init naman ang humidity dumabatyagan mo gyapon tunog. May Oh? 32 sa gina, 32 sakit na, oh. Yes. Gani. Na may ulom pero hindi katukma sa aton somewhere siguro sa part ng Negros Occidental. Oo. Ay siya. Ang importante nga wala sang mga weather disturbance outside sampar nga na monitor maluwasin ng ITCC. Wala pa. Pinlo pa. Although may ara nga mga galom pero daw hindi pagid fully nga daw titineng bra. May ara sa galom pero daw hindi pagid man titineng. Aha. Kaya ginaulat-ulat na ang forecast ng pag-asa mga 2-3 pa kapagyo ini nga Nobyembre. Pero daw depende na hindi man takapakot. Oh. Ay, daw go sign off na na may national anthem ka daw. Hindi ari ko sa kwan sa Capitol. Ah, okay. Tiga opening sang organic festival.
Organic Kaya Festival, nagpalayo tingala kami mo para kuya nga batian ko may makapagpapatyo. national anthem. Ano ma-sign off na si Bernie Villacana sa transmitter? Hindi, opening sang organic festival ta. Muna nagpalayo Tingala kami. ko. Baklila ko, talong na kayo, lian ta May ka. bation da sa imo. Gani, siling ko kayo do ka damo sa mga baligya na organic eh. Oo. Action gan, salamat, Kid. Sige, welcome. Ako mayong gabi. Oo. Gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Inalaman ko ako ni nga may national anthem nga nagasunod. Abi ko gani kung nagakuan may activity nga ginapatigayon malapit dira sa command center. Kay kabalo ka ang bag-on ning command center sa PDMP dito niya ginapahamtang no sa bahin sang barangay Mansilingan sa Panaad Park and Stadium. Action firing line. Pero ara gali siya akson gani Republika Subong no sa may provincial capital. Talking about provincial capital, ang ginapatigayon dira subong ika-15 ka tuig na niha ining organic farmers festival. Ti kung gusto mo magbakal magpangumpra sang pila ka mga produkto, kararuton, mga pagkaon, basta dira sa provincial capital sa South Capitol Road. Ara dira ginapatigayon ang ining activity. Kadto ka muda, no? Kabalo ka subong halin sa panakot, puwerti kamahal sang presyo. Action firing line. Kapin pagid Bombay ho, ambot ko may mga Bombay da, duway guro, no? Kita ko no kamatis lang ang gina-display. Kag iban pagid nga mga farm products nga available dira subong sa area sang provincial capital Lagun. Action firing line. Actually, ara sa dalan dira sa South Capitol Road, ginpahamtang ini. So kung may tiyempo ka mo ang pamilya, magpamalaklon dira. Let's support local. No? Kaya iti importante ini. Action firing line. Agti kabalo ka when you talk about organic bla. Why na ginabutangan niya sang pestisidyo. Wala ina iya sang ibutang mo chemical nga pwede makatuga sang kalitan sa aton ikayang lawas. Kampiyon na. Basta gani nga organic products, ang negros is known for that. No, kay grabe ang pag-umpisa sini, a very, very long struggle, pagpaninguha, nga at least ang organic farming, diri sa Negros Occidental, amo na siya kuntani ang ginatingwaan gid. Action firing line. Siling gani ni Dr. Kausing kaina nga na-interview sang makatapos sa media sa provincial capital. Siling niya after nga nagaganagan ng cases ng pandemic o sa COVID-19, at least amat-amat subong nga nagabalik ang interes ng publiko nga magpananom hanggang mag-support sa organic farming. In fact, daw naglapad-lapad na ang iyasang probinsya karon nga lugar nga ginatutukan o kung mayara sang organic farming. Action firing line. Impunto alas 7 na Action Radio Philippine Standard Time na nung pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ari ay hibalungon taning update karon eksklusibo sa Action Radio Bacolod ang parte sa isa ka 23 anyos nga lalaki. Hamakon mo ginabdak siya, dason gindala siya sa lugar nga may ara na kinutkot nga buho, ngang iya pagpati dito siya patyon. Ano mo na? Uy, nakapalagyo, nakalukso, nakadalagan pa, kag nakaluwas sa patod nga katalagman. Action firing line. Pero magluwas sa biktima, may kaupod manini nga isa ka babayi nga ginabuyan somewhere diri sa isa ka barangay man sa Bacolod. Perti ni siya nga sa isang balita. Ang question, sino bala ang may motibo sa paghimo sini nga krimen? Ano ang madalom nga rason sini sa likod sa istorya? Matapos nga ginaligar may ginapangatubang nga panumbong kung kaso ang biktima. Action firing line. Kay kung lantawon tang istorya, kung wala siya makapalagyo, wala siya makaluwas, sadtong ginaligar nag-abduct siya, mga abductors,
At igo mo siya masapuan 6 feet below the ground ka kung kinutkutan may buho itong butangan sa imo. Action firing line. Ina kon may makatalaw pangod nga dra kagin sulod sa buho, ti kun way paginabi sa makita sa imo at titulan gabok ng tulaan mo hindi ka pa masulbar ang kaso nga pagkamising mo. Action firing line. Pantayan ina karon nga report sa eksklusibo kag nakuha ni Akson Alvin Graba gintutukan sa patrol for a special assignment. No, siya kaina ang nagtutok sa Special Assignment and Research Team. Action firing line. Sa isa niya nga na-interview alin sa ginikanan o sa Iloy, pagkadto mismo sa biktima, upod sang biktima nga babayi, kag iban pagin nga ma-update na para at least mabatian ninyo mismo. No, nano naman ang latest diri nga palayag sang kapulisan. Action firing line. Pero antes sila nanupagin ang pilang kamadalag ko nga balita. No, as promised naton kaina, kunin na interview naton ang mga transport sector, transport group kaina. At isubong pati sila nagapamangkot na no gid exactly matabo sa amon. No, kay although ginhatagan green light, way dakpanay, way untat biyahe, sige ka mo biyahe da. Pero daw ay isang patod nga kagklaro pa subong nga policy direction coming from LTO and LTFRB kung anong matabo sini sa ila sa mga PUJ, public utility jeepney, especially ang mga traditional. Action firing line. As promised naton kaina siling ni Director Tabaldo tonight, mangikaupod na siya. No? In fact, sige kami communicate on travel pa siya galing. Tisiling ko timing gina karon dugay nga matapos ni Akson Alvin ang iya sinibalita, kadtuan ta siya kay gusto ko ni baloon ano ning nakuha ko yung information nga kundi ini sila why na mga franchise mo, no? Ang mga traditional jeep why na franchise. Ang butod ning ang ginasuggest ng LTO iparehistro nila bilang private para matagan sila special permit. Ano na siya man? Ano nga system ini? Aber ibaloon ta na karon gikan mismo sa pamunuan sang LTO sa Rion. Action firing line. Sa piyak nga bahin, dugang nga duha ka bubon sa barangay Mandalagan diri sa Bacolod nagpositibo sa kolera. Action firing line. Outbreak in deklarar sa mga lugar. Tida na no ini, no? Ara man dira sa Kapitan ng Niebe ang bag-o karon ginpamtang ang in-install nga punong barangay sa Mandalagan. Action firing line. Baloon talang na sa iya karon ang pinaka-latest na Councilor Saison nagpangabay sa mga departamento nga pasag karon ang inspeksyon kag koleksyon. Action firing line. Kapiyak nga bahin may mga update man kita sa ginapatigayon sang city nga calibration kag inspection man mga kiluhan sa mga merkado sa palibot sa Metro Bacolod ini mga pasaway kag why bala na-calibrate sa gusto sige baligyan nila pero kapamintaan nga negosyante dapat ginmanatagan leksyon. Action firing line. Pigado man utro man nga balakal sa inyo mga pigado man among payang 1, 2, 3 Hunyo. Sorry ha pero ti iban basi intentional man na no ulwas abi kon way kakbalong nga may diferensyang kiluhan mo pero araw-araw ta way gid kamo ka bantay sina. Action firing line. Pwera kay damo man mga matalong nga mga negosyante sa merkado pero i-check na niya nanong latest ano kadamo gin man bala ang sa inspection naging kandak ang nakita o kung gin-confiscate nga magkiluhan kay may diferensya. Ibaloon tayo na karon dugay-dugay. Action firing line. Samtang ang pagrehistro man sa mga ambulant vendors diri sa Bacolod sa noong umpisa nanong latest update sini. Action firing line. Kumusan maditali mantayan diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa gihapon diri kita sa Miyerkules nga presentation November 23, 2022. Action firing line. Alas 7:06 na. Now, Ario, unahon ko lang si Akson Alvin Graba. Kaini nga balita, kaina nagpalanog o kung kuan ini, no, una nabatian sa Akson Radio, sa Akson BBB program. Upod kay Akson Rex Kantong. Ti grabe nga balita, no, din kakita nga isa ka lalaki, grabe kasupog ni sa mga abductors, ginagkantuan siya, ginabduct, and then, may mga may mga, ang events bala, sundo naton,
until such time nga ini siya nakapalagyo gikan sa kamot sa mga abductors nga kunang taon na ton ang para sa sayon sa biktima at isa gilang padulungan niya inang tudason gid siya kung ako yung maglantaw do mo ng sitwasyon. Action firing line. Anong purpose nga dalon ka sa may buho man? Nga daw ginakonsider nga lulubngan niya na? Grabe ya. Pero, nakaluwas, nakasurvive, nakapalagyo. Ano gid ba na? Ang gabusan ng detalye kag background sining nga report. Balikan ta sining nga gabi si Axon Alvin Grapa on special assignment sa angot sa sini nga insidente. Action firing line. Let's have Axon Alvin Graba sa liwat ng pagdayday sining report para sa ibalo sa mga late tuners kag sa mga nagapamangkot sa aton karon nga gabi. Axon Alvin? Ara siya? Si Axon Alvin? Axon Alvin? Yes, aksyon na art nagpakigangot gigita no sa Iloy sining 23 anyos nga lalaki nga si Jordan Gamayo matapos sa unang gin report sa nga iya sining himata nga ginaligar ginabdak kahapon sa Purok Hiyang-Hiyang Barangay Kabatangan sa syudad sa Talisay. Tuman ang kalipay sini sa nga nabatyagan after nga nakita mismo ang iya sining bata nga buhi kag nakapauli action art alas 9 kaina sang aga after nga damlag pa gin report nga gin abdak kahapon nga adlaw didto sa may isa ka manukan along sa Hiyang-Hiyang sa Barangay Kabatangan action na art taw kagina eksklusibo nga na interview gin naton ang pamilya sa Iloy ang 17 years old diri nga bata nga dalaga kag ang live-in partner niya sini nga amo ang biktima aksyon na art din sulod diri kay Feli Gamayo una diri nga nakalabot gid sa iya ang ining balita kagabi gikan sa 17 anyo sini nga live-in partner nga si Jordan Gamayo aksyon na art sa diin ining si Jordan ang 15 dias o 15 days pagin lamang nga nagaubra bilang bantay sa manukan ni Engineer Oleya dira sa Kabatangan. Sa diin kahapon nga adlaw base sa pahayag diri sa Iloy 8 ka armado nga mga persona. Grabe ba? Bulit ni sila aksyon na art allegedly kag nagpakilala ang isa diri. May giningadlan ini actually sa iya sininga Iloy base sa pahayag man sining 17 anyos nga live-in partner ni sang biktima aksyon na art din ang diri isa nagpakilala si Rani Celis ginaaligar nga miyembro sang National Bureau of Investigation nga nagsulod mismo sa manukan kag diri aksyon na at ginaresto ang iya sining bata nga si Jordan aksyon na art. Okay. Sa diin ang natabo diri kay una pagpadulong pagsulod sa sining manukan aksyon na art may magulang nimo si Jordan nga nagaobra man dira at the same time upod niya man ang sining live-in partner sa nga nagsulod ang ining nagapakilala nga NBI aksyon na art number 1 diri agin pangitaan Ano ang pakilala ng National Bureau of Investigation? NBI ang gin palayag diri sa Iloy although may gin-mentionar man gani diri nga si IDG mong. Okay. Oo, tapos ang natabo diri aksyon na art tikay ko mo ginpangitaan sa warrant of arrest wala nagpamalibad ining si Celis kag ang sing kaupdan nga ipakita ang ining mandamiento di arresto in which ko Okay. sa action art nga kung may ara operations ang National Bureau of Investigation especially sa pagpangdakop sa mga wanted person even ang mga kapulisan sa tagsa ka mga police station ga-coordinate ni sila sa isa ka lugar sa diin ara dira ang iya sinanga dalakpon. Ang natabo diriya aksyon na art nga wala sang coordination and at the same time wala gid sa magin pakita allegedly sang ginatawag nila nga mandamiento di arresto that is why aksyon na art ang natabo diriya nga gin pasakay man nila diri ang ining si Jordan ang natabo naman diri kag base sa pahayag ni Feli Gamayo nga kay ko hindi man paupdon ang magulang sa sining biktima ang ginhimo sang iya sining live-in partner nag-upod siya action art. Okay. Nag-upod Ining si siya. Celes nga ginambal ni amo ning nagpakilala nga authority.
Oo, nagpakilala sa Action Art nga authority. Ang abal sa to nga NBI, do mo na. Oo, nagpakilala siya, pahat-pahaton ina. Ano Oo, paagi nasang- sa ID to Action Alvin o kung gin-mention nila nga ngalan? Gin-mention na lang ang ngalan, wala siyang ID Action Art nga Okay. pahayag. Kati kung legitimate nga operation na hindi man na pwede nga hindi ka magpakilala mo, ako si Action Alvin Grava, ma-interview ko si imo, o pero iniyati apprehension niya, dapat mayara ka explicar sa tao ang tanan nga protocol sundon mo na kag ang legal procedure bla Action Alvin. That is correct, Action na Art. Ang nga ginapangita man ang legalidad sang sining nga pamilya, and just so happen nga failure o sunod wala sige sa may ginpakita diri Action na Art. Pero sunod sila may warrant of arrest kami din sa korte, pero amo nang pamangkot Action Art amo nang gina-question nila diin kag ano nga kaso. Pero sunod diri kag kay komo ang natabo diri Action na Art kay ginaresto gid nila o kun ginkuha gid nila ang ini si Jordan Gamayo Action na Art kay allegedly ang kaso sini robbery inabase sa pahayag diri ni alias Rani Celis nga nagapakilala allegedly miyembro sa National Bureau of Investigation nga ang kaso robbery, and at the same time Action Art kay komo gin sakay na gid ang ginhimo diri sang iya sini nga live-in partner nagsulod man siya nagupod siya sa dala ang kabalaka Action na Art nga base bala kung anong matabo sa iya sini nga live-in partner. Grabe Ang no. Action Tiyamak Art, kon muna magpulo ka armado. Ano with the short or long firearms ini sila? may gahambal Action Art kagina una ginambal sang nanay may long firearms may araman short firearms Action Art. Agad Sa pulo sila isa lang ka kasalakyan, pila ka na isalakyan sakyan la? Actually, isa lang ka sarakyan mo. Ang sarakyan nga ginsakyan diri Action na Art puti nga adventure. Okay. Na may plate number Tango Foxtrot Tango 5961. Ang adventure magpulo no? Oo, Magpulo actually, sila, bali isa ka driver, duha sa front seat, guro tatlo. Sa likod sa adventure, pwede ka pungko da, butang mo tatlo, abi, or apat man. Ating sa likod may apat man da, pwede ka nigali po, o dusi mo, no? Oo, kaya ang unang report kagapahayag sang Iloy, 8 mo ka mga Walo. armado ka mga persona plus 2 kaya nakaupo nakagin para naman sa sulod sa puting Ang bayi kag ining 23 years old, meaning pulo sila kabilugan. Do mo na. Oo, pulo sila kabilugan Action na Art. Okay, okay. So, diri ang natabo naman diri Action Art kumon man sa kabalaka sa sining nga babae sa iya sining nga live-in partner nag-upod ni siya sakay pero ang ginimo diri sa magulang sang biktima glista ang pangalan ko ng plate number sang sining puti nga adventure na may plate number Tango Foxtrot Tango 5961. Ang Action Art ang pahayag diri na sang Iloy sang biktima nga si Feli Gamayo. Ari ko sir, mo pinapakao kay Leluya, minto bilunggo-lunggo din bali ng liog ya, tapos damo siya pilas-pila, may mga pilas sa tigil. Wala ito sir, nakapalagyo naman sir. Nakapalagyo siya. Oo, nakapalagyo naman ito sir. Ang ito kanina nakapsalan. Din siya dampi ginabdak, ma'am. Amado ka lang, yes, kuno, bal sa magulang niya. Alas 10 ang aga. Oo. Sa diin, ma'am. Wala, sa may talitay dito sa resort sa Kapistuan, Maradiraw. Iyang-iyang. Ano prestada, ma'am? Nga, paano siya ginabdak, ma'am? May upod siya? Oo, dali iyang ng asawa, sir. Oo, pwede sila kaya asawa. Dali kaya asawa niya ito ginuwigot niya sa tumuag kampe. Paano sila ginabdak, ma'am? May nagabali ang tata ko nito na nagbarani sa may manukan. Kaya sa kumpituan sa mga manukan na dahil amo. Wala ko sa bansa. Engineer Ulia, ako nang sa amo niya. Muna siya ko nang naobrahan sa bata ko sa manukan na amo ng pangalan niya. Siguro, bilang mo may nagsalod na walo kasi lugar mato. Amo to nagano ko no siya nga may waran umares sa kitanaw sang apon bali umaga na bana sa akong bata may waran sila kuno nga dala sige bata sang apon umagad nang robbery kuno ang kaso sang bata ko halin ko na sa Isabela nga ano na waran sila nga nang upo pusasa natin nagkambalang apon umaga hindi lang kapusasi kaya kung isa lagi man na saya ikuhaan nyo lang sang mahinay kag lulo lang kani
upod lang na sa. Siling sa ngapon bata niya, gusto ko nga matalaw tani ang waran ko kung ano sa mga tuod anong kaso sa ako ng hod. Hindi niya pagpakita. Diyos. Sige, maupod na lang ko, hindi magsugot nga upda na sang hapon nga bata tong bali magulang na sang ginabda. Bali ang asawa mo nagupod. Yamba nagambal sila nga sundon ako sa Talisay Police Station. Hindi, okay naman po ito ng hapon ni bata. Kasi police station mo, isang sige na kuno nakat nang nagambal na ni bali ang ano, ang sunod ng hapon bata. Nung wala na sila nakita, kaya nagain ko ng alagyan ang ilang ginagyan. Hindi pa kanto sa pulis. Damo na wala na to nakita sa hapon bata nagdalain ng bata kung subang kaya wala na siya makita ang tanan niya police station ang utan na namon wala sa kanyang dala. Okay. Kasi nagpakilala to bala sila sa nga NBI sila how nagpakilala mo to sa nga si Rani Siles ako no. Tapos ang plate number ni sir nakuha man sa bata ko CST 5961. Action Art Grabe, kawahan ang isa paginti adlaw siya ginkantuan to sa Manukan. Oo, alas 10. Diba, kumagan, kuha niya, si Butlak sa kadlaw, kasanag na iya. Grabe, gid guts, no? Oo, in broad daylight action na art Okay. sa padurungan gid no sa Manukan. Now kagina naka-istorya taman kay timing ara action na art ang iya sining live-in partner. Gin paatag sini action art sining 17 anyos nga live-in partner abi ni Jordan Gamayo nga hugod jagid nga magsakay sa puti nga adventure. A good of the niya nga sining live-in partner action na art sa kabalaka nga basi bala may malain nga matabo bala sa iya sining live-in partner pero ang natabo diriya kay kubo gin pasakay siya pero pagkahapon sini action na art nga gin papanaog siya action art sa may economic highway sa may barangay Kabog sa diri na sa sudad sa nga Bacolod kag sa liinsro sa iya ang natabo diriya kay samtang ara sila sa sulod sa salakyan sang adventure number 1 diriya ginpusasan gid sila action art number 1. Okay. Ikaduha gintahayag man sang sini nga babae gintampa pagid ni siya sang isa ka lalaki nga ara sa likod. Tiga gintampa siya kay Wayne siya ilabot. Tiga ginpaupod siya, tapos nampaon pa siya. Oo, gintampa pa. Niya, base man sa pahayag, action na art sang sining 17 anyos nga babae. Okay. Ang ikatatlo diri nga natabo action art, gin natabunan ang ila sining nga mga mata, gin padoko sa may salakyan bala action na art kag diriya ginumpisahan na nga gina-interrogar sining 8 ka mga individual. Ang ginpahayag pagid diri sa babayi o kung 17 anyos nga babayi pilit niya o kung puwersa nga ginapaako bala ini si Jordan sa kaso kunti robbery tong unang ginpahayag sa Iloy asos ta kaya pagid puwersa nga ginapaako nga ini si Jordan sa kaso nga rape and at the same time pag pangawat. Sa paglauman nga natabo diri aksyon na paglauman ang ining babae bala nga after sang interrogasyon nga base bala buhian sila aksyon na art asos ta kay pag-abot dito sa may economic highway imbis nga buhian ang duha isa lang gid ang papanaog. Ini Okay. ang 17 anyos nga babae. Anong oras siya ginpapanaog na somewhere in Kabog? Mga sa alas 3 sa pasado Bako lawig siyang travel nila, makuno alas 10 pa dito, butang ta, it would take time, no? Alin sa pagkarga siya sa lakyan. Pero butang ta, magaling to sila sa Talisay sa Kabatangan, din diba ni, sa yang butang ta mga alas 12, mag 2 hours, layo na naingin mo malabutan niya. Oo, amo tong ginambal bala sang Iloy nga nabalaka na ang magulang bala aksyon na art. Kaya Okay. hindi nga going kuntani sa police station as sakay naglain man ang dala. Di ba si Dri sila yung nag-usoy sa Granada? Why sila nag-usto pa Talisay? Isa pa na aksyon na art kay magabase ina sa investigasyon. Kaling kati that time siguro, nalo pagsakay sa salakyan, ginbutangan na yung tabon ang mata na? Ang sasalakyan na sila action art ginbutagan na tabon. Hindi na nilang balani kung di sila ginagi. Oo, amo nang hindi na nila maibaluan action art. Kaya ginpamangkota ang babae kung anong tabo exactly. Di ka malagagi. Hindi na nila maibaluan action art. Kaya may tabo na ang ila sining mga mata action art. Okay. Now,
Ang natabo naman diri kay kunti naglabot na sa may economic highway diri na action art in released ang ining babayi sa pagpati kun na sa babayi nga basi bala silang duha ang i-release o kung napapanaugon asusta kay siya lang gid ang gimpapanaog kag gilayon nga na madasig nga nagpadalagan ining adventure nga puti action na art ginbiyaan ang ining babayi and just so happen nga may nakit-an siya nga isa ka tricycle nga diriya nagpangayo sang bulig kag gilayon nga ini siya ang ginadala action art sa barangay hall mismo sang barangay Kabog kay dara natabo man nga dara sa gindulog bala action art sa may area sang Kabog kaga ini siya ang ginabuligan man partikular ni Kagawad Rosana Ilon gindala ni siya action na art sa Sa din, alas 7:22 na. Action firing line. Sabi man no, do galantaw lang kita sang sini. Do inang pelikula bla. Namakon mo na yung gapuson ka, pusasan ka, butangan ang mata mo sang tabon. Tapos ang nag-upod nga live-in, ginbilin pa sa dalan. Sundin sila dahil nagpakanto. Ari si Action Alvin, graban, utod linya ya Action Alvin. Yes, action na ang natabo diriya kay kubo nga ining si 17 years old nagdangup man kag nagpangayo sang bulig sa barangay hall and at the same time nabuligan man sa mga barangay official ginda doon ni siya ni barangay Kagawad Rosana Ilon dito sa police station number 9 number 1 diri action arts ang intensyon para i-report number 1 sa police ikaduha makaparecord man sa police station number 1 or rather number 9 angot diri sa ginaaligar nga abduction action na art just padro kagabi nag-abot ang pamilya sang sining babayi kagagalayon nga ini siya ang ginapapauli man dito naman sa area sang Moises Padilla. So bali ang bayi ni siya pagwigit tas dalan nangita na lang siya sa mga balay, nagdangop sa mga balay. Oo, kay Como medyo iwat man ang puloy ang action art, suno sa iya nagsakay ni siya sa tricycle bal action art. Okay. So, nagsakay ni siya sa tricycle. Kag ang siya nga tricycle, amo naman ang nagdulong sa iya, padulong dito sa barangay hall. Dito sa barangay hall naman, barangay officials nagbulig sa iya, going man sa police station number 9. Pero ang bayi ni taga Moises Padilla man? Taga, yes, action art, taga Moises Padilla, and base sa initial information naton from police captain, ang hepe bala sa station number 9, si Captain Tapang, allegedly daw nagtaban balhin ng duha action na art. Bali ako, sige, why naman niya gamatter, pero nag-uptanay lang sila, nag-ilop sila ya, nag-uptanay sila sa Bacolod, from Moises Padillas lang ang luhalin. Yes, action na art. Okay. Ay, at pamatian ta ang pahayag diri ni police or rather pahayag diri sang 17 anyos nga babayi. May warrant o ba rin sila, pero titi, to sir, gintunog, kubalik nila, sir. Nga nakahambal ka, amo na. Amutan ni sila, sir, to. Ginsunog sa diin nila ginsunog. Sang pag, na, sir, sang nagwa na kami sa, sa dara, sa iyang-iyang. Nakaistorya ninyo o may mga ginmuno sila samtang ara ka mo sa salakyan? Niyara, man, sir, sigambal, sila kuno may ginrip, kuno si Jordan, sa kanaka, kuno balay, mom na. Sa diin ko din natabo tanan. Amo na ganing ginahan sa mangkot na mon, kay wala, ganyan sala si Jordan, sir, ya. Sa sulod sang salakyan, anong ginihimo sa inyo? Ako yung sir, gintamka, ako sa ngisa ka lang kay, sir. Na si Jordan, Mabato, tanay, sir, kaso wala man sa bato, sir. anong ginihimo kay Jordan samtang ara ka mo sa sulod sang salakyan? Ginpusasan sa sir, tapos ipaduko kami duwa, sir, kagintabunan sang masamon mata. Paano kanila ginbuhian? Ginupundo sila sa, hindi ko kabalo kung ano nga lugar, pero to, ng area, tapos ang barangay Kapopo na, sir. Sinabi ko, sir, pagwaonan nila, blaseraw. Gali, sir, nagsakay sa kulpe, kung nagpuguruhot sila. Wala na ko dahil kabalo kung diin siya gindala. Action na art ang kabanyo. Grabing istorya, okay. Oo, ini pahayag ni sa 17 anyos nga babayi nga eksklusibo man nato na interview action art that after nga kastorya ta ang Iloy. Now timing man to action art samtang gina istorya ta
that was 30 minutes after sa istorya ta nag-abot gidya aksyon na art kag diri nang emotional ang Iloy nga nakita niya buhi ang iya sining bata nga si Jordan Gamayo timing nakaistorya man ta sa iya as to get nano exactly natabo umpisa nga ginkuha ini sang sining walo ka mga persona aksyon na art pero ginpamangkot kay di niya gid matungod ni Jordan Gamayo action art kundiin nga mga lugar ini gindala sang iya sining abductors diin ini siya ginbutangan bala sang piring o kun tabon ang iya sining mata diin sunod diri kay Gamayo sa isa ka madulom nga lugar mga launa pasado ni siya action art kay nasang kaagahon ginpasulod ni siya sa isa ka buhok nga tuyo kung tani nga patyo ni siya paagi man sa pagluthang pero na timingan daw ginahambal ta action art na ang hilan kay wala naglupok ang armas action art naglupok dras amoning nangin drason niya nga makadalagan kag makapalagyo padulong man sa katubuhan sa piyak sang masiot man nga katubuhan kag madulong nga lugar aksyon na art diri nga isa mismo nga nakaangkon man sa sini nga mga kapilasan bala aksyon na art now ginpahayag man na diri ni Gamayo aksyon na art nga ang iya siningen agyan sa pagpalagyo makon mo na nadumdumon niya na nakalakat na siya ara na siya sa La Carlota Black North siyudad sa La Carlota din nga buho ni siya gintalangan nakaplagyo sa kakalabot sa La Carlota pamangkot action art kung ano gid mga lugar kay di niya gid exactly madumduman kung diin siya kay ginbutangan balang piring ang taklob ang iya sining nga mata action art okay oo hindi niya gid mabalan kung diin siya mga lugar nga ginpaag. So ang natabo diri aksyon na art so base naman sa pahayag diri ni Gamayo na dumduman niya na nga ara na siya sa La Carlota nag-cut lang ni siya action art tubtub alas 9 sang aga aura dara mga sanaaw na bala action art hasta mag-aga panglakaton sa kilid mismo sandalan sa pagpati nga wala na sa may gasunod sa iya okay so na timingan man action art nga isa sa iya sining himata nga nagadala sa tricycle nakilala siya sa nakita siya nga nagapanglakaton from ara na siya sa may Antipolo, barangay Antipolo sa Banwas Pontevedra. Timakon mo ang Antipolo, yung separado ng dalan ang La Carlota, layo na tuya ang proper? Oo, ginlakad siya ni aksyon na art. Kag diri nakasakay siya sa iya sining himata kag giloyon nga hindi siya ang gindulong sa iya sining puyan dara man sa crossing Bagyo. So atong buho nga dito sa Gindala hindi mabalaan kung ano nasakupan tong lugar. Hindi niya babalaan kung ano nasakupan nga. La Carlota to siya o kung Pontevedra o kung ano man nga Banwa hindi pa mabalaan to. Hindi pa gito mabalaan aksyonan. Okay. Hindi mangkutan ano nga klaseng nga buho uni. Sulong niya lulugnan. Ti magugin kutkot yung buho. Sa pana-aksyon na art amo na ang ginahimo allegedly sa mga manug patay ini ang base sa pahayag mandiri ni Jordan ari ang pamatian ta si Jordan sulod ko nila sa buho tapos ginaksan ko nila ang pusat tapos nila sa ngarmas nila nga kirohong ko nila wala gali mga magasin amo to dayon nga naglumpat ko sa buho ang nagsugot sa ampo. Okay. Ano nga buho ni? Oo, sa nga lupungan gito lang. Lulugnan nga. Oo. Sang nakapalagyo kagi ka ni sa anong ka mga tawo ni diing ka una nga nagdiretso. Ba nagbalik ka sa Alangilan o rekta ka pa uli sa inyo? Lagi ko di pa uli sa mon, sir. Diing ka nakasakay dampi. Dire na, sir, sa pantaw din lang sa may, Antipolo. Pontevedra. Oo. Wala dalakat malang ba wala man ting may kasunod. Way kanila ginlagas, no? Gikan sa pagpalagyo nimo. Wala. Anong pilit nga ginapaako nila sa imo? Ang kaso nga rape. Pero tuod ni, nahimo man ni kung wala. Wala. Naka-istorya ka sila, anong purpose ginila nga ginimo nila sa imo? Na lang ko gani. Yun, sir, na ulamit na lang ko. Nagapati ka nga BI o kung CIDG ining Wala gid sa ila, wala gid sa ila yung panglawag mo, sir.
aksyon na art Oh. Ti ano ning natabo subong ni kay since nga nakaluwas ni siya sa amon ni nga katalagman, why siya nagdangop sa mga otoritista para mabalaan kung sino tong grupo kag kung matuon ning ginambal niya? Sa pinaka-latest kagina action art, nag-istorya namon ni aksyon na Rex Cantong ang Eloy isang biktima. Okay. Na personal nga nagpatulong sa Moises Padilla Police Station para magpangayo man sa police assistance action na art for them nga makalakat sila sa syudad sa Talisay nga kahit paano bala nga mabuligan man sa mga kapulisan para makaparecord sa ginaaligar nga abduction na tabo kahapon nga adlaw action na art paagi man sa bulig sa nga BC Alcalde sa Moises Padilla nga nagpakig-angon na pagigangutan man ni aksyon na Rex Cagina nga magbulig man no sa sining pamilya para basi posible nakaparecord na ni man sa area sang Talisay City Police Station kay kagina man action art nakaistorya man naton na makadali si Police Captain Rodel Tapang ang isang police station number 9 sa diin sa iya kag kahapon ginkonfirmar sini nga nagpatulong gid man dito sa police station number 9 para magpa-record hindi 17 years old nga babae action art kag diri natabo may initial nga investigation ginpahayag man diri action art ni Police Captain Rondel Tapang nga sa aligasyon sang sining babae nga NBI kag CIDG allegedly amo ni ang nagkuha sa ila and although kung sa level bala aksyon na art kay ti freely nagupod ang ining babae dito sa pag-abduct sa iya sining live-in partner so ang natabo diri action art base sa pahayag diri ni Tapang sa ila sining level o sa police level sa police station number 9 wala sang abduction natabo on the part dito sa babae. Okay. Pero sa lalaki, wala pa aksyon na art. Kaya na gindala nilang lalaki. So sa babae, wala sang abduction nga natabo that is why nga ginapagkamaayo nila nga abisuhan nga magpa-record man sa may police Talisay City Police Station bangod ang insidente natabo dira sa may hiyang-hiyang barangay Kabatangan sa siyudad sa La Carlota Action Art. Pamatian ta portion ng gida sa pahayag diri ni Police Captain Rondel Tapang. Ayan to, sa may somewhere in yung Sinamig Highway, according sa kanyang allegation, tapos yung nagpadulo siya sa tricycle doon sa Barangay Cabog. Yung Barangay Cabog naman na councilor, nagdulong sa amin gi-endorse, so gin-record namin. Pero yung ang background sila, karon gin-refer ko man to sa ang utod sa Talisay na ang iyang live-in partner parang Uy, nautod siya alas 7:35 na. Grabe no kasi bod man inano gid bala exactly ang motibo sini kag nga mo ning nadangatan, no? Makon mo i-travel mo pang tao halin diri sa Talisay pakadto kalabot ka na lang Carlota hasta to sa Pontevedra na sang ulihi Akson Alvin. Yes, sa aksyon na art ari ang padayon nga pahayag ni Police Captain Tapang. NBI or CIDG. Pero allegation naman na siya. So that is the subject for investigation sa Talisay kung nangyari talagang gano'n. Yung minor na kanibin partner, voluntarily according sa kanyang statement na sinabayan niya kasi obda niyang loob yun niya. So she was not actually forced na sumama. Kasi ang sister, gusto ko sa niya, ang sister mag-upod eh. Well, I don't know the story behind along na pinilin siya. So walang abduction na nangyari. Sa amon lang sa level namin, gin-record lang namon, then gitawag na mo ng ginikanan. May padila, ginkuha agabi din. So ayaw naman ng pamilya kay aksyon na art ang kapahin gila mag sa nga pahayag diri no ni Police Captain Rondel Tapang. Iya sa side naman sa police station number 8. Okay. Balita report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Bali ang Talisay Akson Alvin way pa kuan no, way pa sila investigation no.
I-check ta ni Action Art kung bala kay kagina mga around 2 o'clock nagpakig-angot sa aton mo nagpakig-angot man kita dito sa Iloy sang ni Jordan Action Art nagapangayo sila assistant sa police para makapadulong sila sa Talisay City Police Station. Basi Boss Aga sa Action Hotline may ara update na. Basi ma-facilitate puliwa total do may communication, may contact man sila to. Roger, on that Action Art tingwaan pagid ni no nga maka-communicate kita liwat sa pamilya and at the same time sa mga kapulisan naman sa Talisay City Police Station. Report sa patrol ini si Action Alvin Graba. Sa balita, sa aksyon sa Bacolod. Action Run! Action firing line. Salamat kid Action Alvin Graba. Ano ba lang nagapalipod o ano ba lang sa likod sa sining insidente nga natabo? May kamaturan bala ini ang aligasyon sang tagreklamo, ang kaso nga abduction, malawing nga pagtransport sa iya diin atong buho na hamtang. Naginaligar gindalaan sini sa iya kag pigaw kung ako'y maglantaw abi atong mga abductors tuyo mo nga tirohon pero basig ginaanghilan man ni ang ining nangin subject no sang sining abduction nga way mabutangan magasin ng ambal niya nga mo tong way malupok. Ano paglupok sina kun way magasin? Siyempre way bala o kagano gid bala sino bala atong nga grupo? Otoridad gid man bala? Ara bala siya sanay sa aton gobyerno nga mga authorities? Sino gid ang may madalom nga dumot sa sining victim? Amo lang gusto nato ni balon ang mga investigation of the police kag ang mga kwani atong NBI ano mambal sa NBI ni kadugin name drop sila. Action firing line. Balon ni na kag tutukan gihapon ang aton malang drigin report tani because nagpabalo sila mo nga mo nang insidente. Nagpabalong pamilya mismo nag-pick up ini sa Action Radio Bacolod kag tingwaan ta nga maklaruhan ini for the sake no sang mga Negrosanon, Bacolonon nga nagamonitor kung nagapamangkot kung ano gid exactly ang sa likod sang istorya kag kamaturan sining ginaligan nagluntan nga abduction incident. Alas 7:39. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang balitang This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
patuntunan sa mga individual nga nagatalagay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala na traffic to or traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life.
Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Oy may gabi dira gali sa kay Chofilo Hispaniola Jr. Gamonitor siya amuman kay Paring Sindoy Ranci. Paring Sindoy, may gabi kay Oria Jumbo Celes. Imelda Medra Galiho. O salamat man na. Good evening man sa imo. Mary Spring. May gabi man kay Wilma Herola Bertumin. Kamonitor man siya. Marilo Adriano kag Gracel Doroteo Latuza. Catalino Istor kag Jovi Monares. Thank you gida. Jovi Monares. Jocelyn Balahadya. Liberty Binitin Ubaldo kag kay William Nimis. Thank you sa inyo. Ara man si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo. May gabi. Watching from Minnesota, USA. God bless and have a great weekend ahead. Salamat gid sa inyo ni Doc Matt Mayo kay Ma'am Vanessa Mayo. Action Firing Line! Albert Choi Young. Madam Ems Abuso, may gabi man. Jerry Kane Siguter. Araman si Aki Mihika. May line. Thank you man. Eds Barbas Vasquez. Georgia Gargasiran. No, salamat man Tuto Asis Mahinay. Jennifer Timon Alegre. Rica Pinida. Thank you man. Dave Kasidsid kag Justin Harmonilia. Oy, may gabi dira sa inyo. Happy birthday kay Tuto JR Magbanwa. Anak ni Akson Eric Magbanwa. Birthday niya subong adlaw. Action Firing Line! Kag sa tanan dira nga nagahiwat sang ila kadlawan, happy birthday sa inyo. Virgie Olpinda, monitor always from Celine Homes. More power and keep safe always. Salamat. Ara man si Jesse Calderon, no? Thank you gid. Si Dad's Goals. Thank you gid sa inyo nga pag-monitor karon nga gabi. I-check ta lang dugay no. Si Sir Pelton Ripora siling niya action morning ko no sa Pasay City. Ara ka sa Pasay City, sir. Si Torco Jongko may gabi man, Alfine Tumisa. Milili Oligo, live naman karon nga gabi. Si Pablito Benedicto, good evening man. Imelda Madrigaliho. Nabasa ko na kaina. Thank you gid no for listening. Ayos. Sige, kay i-check ta ni dugay-dugay ho kay gusto ko ni klaruhon blas sa taga LTO kung anong matabo sini sa mga traditional jeep nga way man dinakpanay tuod pero anong system sini while nga ginahulat naton no ang matabo kag ang arrangement kuning kaso ginman no nga may ara na abisang green light actually pwede sila biyahe kay kumong may pag-istorya nga natabo si Mayor Albi upod diri sa LTFRB kag LTO. Galing kiti gusto tumbatian gid sa taga LTO nano ang istorya ano gid bala ang system sini no kay kaina siling Director Tabaldo ga kontakanay mga siling i-check ko lang na karon man sa LTFRB kay ti siguro mapagwa ni sila sang isa bala ka statement na lang para maklaruhan ini tanan no kag kay gusto ko ni baloon kay ang balita nga nakuha ko nga may kuan mo nga may ara sang do pakwaon sila permit no special permit pero dapat parehistro alay nila sa LTO do private ang status nado ini man ano kay ka kung ikaw transport group sini malibog ang ulo mo. Action Firing Line! Anong himuon mo bla? No? Amo ni kung kaysa mga program nagasibod siya since nga ang proseso do gina-cut short for the sake sa mga program kag luyag matabo isang gobyerno ting iban diri ang consultation do na miss no
na na-miss out siya ay sapakan, resulta, tiyan mo ni, pagka-implement na, nagatuhaw ang problema. Action firing line. Amo lang sitwasyon, gid. Ti baloon ta na, no? Taga LTFRB galing subong si Director Osminia Doc Budlay lalabuton sa una. Do medyo mahapos pa ni siya, no? Kontakon mo once in a while kung gusto mag-interview do pwede pa. Galing lately man I don't know basi sako man ang taga LTFRB. Galing ti problema diri sa aton kay YTD office. Yan ang satellite office nga pwede kadibla. No, nga makakadto ka, may ipamangkot, may clarification. Nga bisan hindi mas sila kadirekta hatag time sa mga transport organization. At least may ara sila sang isabat kung may query or ipamangkot ang media. Action firing line. Okay kay ga-mobile pa siling ni Director Tabaldo siya kaina pero until now basi kon si nag-travel ni siya pa Kuan Guro pa Boracay nga medyo lawig-lawig ang travel niya. Action firing line. I-check na lang na karon dugay-dugay pero unahon ko lang anay si Axon Dale Salazar ang update sa Bacolod City Government Center. And then ma-check kita karon sa committee nga process bala kundi ang gusto matabo subong sang alkalde actually i-register or daw may inventory sa tanan nga mga ambulant vendors. Pero nakita ko lately, hupati ang sa downtown area, may ara nga pag-survey, kag daw nga listahan na sa mga vendors nga mga nagabaligya das downtown, tinanong matabo sini kay actually subong daw medyo nagbalik na sila, temporaryo, ginaalaw man sila sa guwa sa merkado because nga number one, ginakayo pa sa sulod mo, pero mag-abot ang tiyempo nga maplastaran ng mga merkado. Pag-insendi ko yati kung istriktuhon ang mga vendors, bangod nga ti ang dalanon, ang sidewalk, beyond the commerce of men, gimana mo, hindi niya pwede nga negosyuhan dira, nga inang kapinpadalan, no? Pero ano ang mga himuon diri sa city, at least to regulate siya ila. No, ibaluon ta na kay importante ining nga mga development. Kapin pag ang ambulant vendors, nagkuan malang ni sa itong nag-viral, balang nga, dumduman nyo itong nga nakuhaan nga Chicken Joy balang ginbakal. Pero actually hindi ito sa eskwelahan ginadisplay. Ginbakal lang sa gwa sang merkado nga nagabaligya and then gindala nga daw ipabalon sa bata. Action firing line. Tiyan mo itong natabo, no? Hasta sa ulihiti ginaktuhan sa city. Pero ari ako, kulera, hindi ang sa Mandalagan na dugangan pag itong mga bubon nga nag-positive. No? Ambot kung ano ang mga approach pag idugang, ngayon mo unsang city kay pag-intindi ko, tanan nga may mga bubon no? Sa palibot sa Metro Bacolod, ginakwan na ginman ginatutukan na ginman, nga at least ini sila ang mabutangan sang chlorine. No? Amo ng process ng nahimo karon sang City Health Office. Tigaling kayong cases nagataas, kanadlaw may ara sang recorded, no? O, nga dugang sa listahan. And lately, dira mangyapon sa area sang barangay Mandalagan. No, may supply naman sa basiwa. Anong ining mga lugar ni, way paninlabutan sang linya nila. Action firing line. Paanay kita na sa detalye na sang report gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Let's have Action Dale Salazar sa aton nga linya. Action Dale, may gabi please kami. Action Art, nag-issue ang Bacolod City Health Office sang City Health Office Advisory number 2 ang ito sa declaration na outbreak sang cholera sa bayan sang Barangay Mandalagan diri sa may syudad sa Bacolod. Action Art ini kasunod kasi based sa laboratory examination sang RITM no nagpositive sa cholera ang duha ka mga bubon nga sakop sa Barangay Mandalagan. Una, isa sa kabubon sa area sang Purok Luhod-Duhod. Ang Action Art last time ang Purok ban kung sabihin na may araban sa nagpositive nga bubon dira sa area pinaka-recent kay kadua amo sa area sang Purok Ipil-Ipil, Barangay Mandalagan. So ining advisory number 2 gin kagwa sang City Health Office nagperma diri si Dr. Grace ngiti karon naga-serve bilang OIC sang Bacolod CHO Action Art. Ay din si Dr. Insuliao?
basi on leave or may mga bakasyon mula. Okay. Amo ni si Dr. Tan, no? Amo na siya ang based man sa document from Bacolod Public Information Office, OIC, City Health Office, Dr. Grace Tan, medical doctor. So amo ni siya ang ikaduha nga barangay diri sa may Bacolod City nga nag-declare sang cholera outbreak. Kag di una amo to sa area sang barangay Alihis, no? So sa pagpakigangot nato na kay punong barangay Paul Anieve sang barangay Mandalagan, iya siningin pahayag nga ti bangod sining kapag-declare nga cholera outbreak ang duha ka mga bubon nga apektado dira sa may halud-luhod kag purok ipil-ipil. Temporaryo ngagin sila direction art kag ginbubuan sang chlorine subong adlaw ti based sila sa process kag 24 oras nga hindi mausara sang mga residente dira sa lugar ang duha ka ba apektado nga bubon kay after 24 hours pa na ang gina-recommend or gina-suggest sa Bacolod City Health Office. So kaina nagsapol naman si punong barangay Anieve sa iya sining council sa barangay kung anong pwedeng mahimo sang ila sining barangay action art. Ang mo to una pag-educate, pag-inform sa publiko angot sa masakit nga cholera. Mukha niya una nga mga solusyon yung ginalantag sa punong barangay since kung long term gid man ang ilak nga luyag ipatuman kabetas lang kay Congressman Kalapali regarding sang water tank no ng lugar nga may sa mabubon nga tiamoy na ang ginatagana sa mga residente dito sa lugar. Ang solusyon art nakakadto ko sa area sang purok luhod-luhod no kag nabisitahan ni naton ang pila ka mga bubon nga amo na siya ang nagaserve nga water source sang mga residente nga ginapanglaba, ginapanghugas sang pinggan, ginapaligo action art no kag di makita man naton nga meron sa mga portion dira sa may luhod-luhod nga squatter bala ang area ikit ang mga panimalay kag wala sila sang iban nga kuhaan sang tubig action art. Luyag man sa mga residente nga hindi na magkuha sang tubig sa bubon pero ang problema dito may mga area dito nga wala action art sang linya sang tubig prime water. Amo na siya ang concern nila no kay kung nagpatakod sila tidako-dako man ang gasto nila kag ang concern nila is man ang financial nga aspeto. Pero dira sa may luhod-luhod sa mga unahan nga mga panimalay magsulod ikaw dira sila bangga may araya sa mga panimalay dira nga may connection sa prime water basiwa action arta. Pero ang problema siya na dapat ko ma-determine nga daw ang mga bubunda nila ya do amo na ang do na contaminate paano ina na daw nakuanan nga na may ara sang cholera. Correct action art. Kaya actually pag padulong naton recently dito sa lugar may mga bubon nga ti kontulokon mo no first glance higko gid man pero ti ang mga residente wala di ibang choice nga kuhaan sang tubig kundi amo din lamang. Okay, personal kato nagkadto no may ato ganitong lugar nga bubon nga ikaw mismo namangkot kinapaliguan nyo pa ni do mo tong ngambal mo. Correct action art. Kaya ang mga residente dito ti lawig-lawig naman nga mga delikada nga ang ginasaligan nila amo ni pero ti wala sa mga nagmasakit pero recently sa may mga nag-uso ang cholera action art ang iban gani nagaanto sa palalakit sang tiyan no kay ang balikapitan nag-ayo naman ang mga cases ng cholera sila nga barangay kag hamulan ni no daw uli lang result nga nagwa sang RITM nga positive sa cholera ang water source no nga ginakuhaan sa may purok ludluhod kag sa purok ipil-ipil action art. So after 24 hours buwas nga adlaw ti liwat naman nilang sa action art hindi sigurado kung masarangan balak sang chlorine ining microbe dira or bacteria action art nga mo nagakos sang masakit nga cholera. Mamatay naton si punong barangay Paul Anieve sang barangay Mandalagan. Ang business ito duwa na kakulira at mo. Duwa na ka bubon labali. So, amo na nang declare sila. Pero ang ato niya nga patient, amo lang yung Japon niya. Pero ganito, tungod nga water source ang na-contaminate. Amo na sa Bala nung alam sang puro ka? Isa ipili sa lugdohod. Imo tangan sang, victorianize naman sa aga. Ako din pa-close. Dito mo afternoon naman sa nagdatal naman to ang near surface ang mga containers. Nagkanto man to ang prime water. Kasi ang pangili Red Cross sa dala sa tubig. Oo, hasta lang ma-victorianize sa tomorrow, guro. Affected area lang sa affected area. Kaya hindi man tanan. Isama na sa kapurok sa out of 4 purok sang magkata ang ipilipil mo.
Action art na patayan ang tingog ni punong barangay Paul Anyeves ang barangay Mandalagan. Sa ibang na balita sa City Hall, nagasigi-sige ni ang budget deliberation sa hearing ni Councilor Taddy Saison. Sining ginadaso nga 3.25 billion pesos nga proposed budget sa Bacolod LGU sa 2023. So pinaka-latest ring nga statement ni Councilor Saison na titubto pa rin next week ang sining budget hearing. Kay isa diri siya sining mga ginapangabay action art sa mga department nga naga-income bala, no? Ang nagapang-kolekta sa income, nagapatigan sa mga inspection nga dapat ila pa ni pasang karon. Kay like for example, iya sila emphasize sa Office of the Building Official, like mga building permit, no, may mga balay na action art, kasi kung madamdaman naton ang national tax allotment ng NTA sa Bacolod LGU sa 2023, magadubo sa 300 million pesos. Rason nga ti ang massive nga inspection kag collection. Amo na siya ginapangabay ni Councilor Saison para ma-reach naton ang 3.25 billion pesos nga budget for 2023. Like for example, Office of the Building Official, ang City Treasurer's Office, Land Tax Office, Action Arta. So, muna siya ang pila ka mga opisina dala sa may NGC nga ginapangabay ni Councilor Saison nga kon mahimo massive nga inspection kag collection na action arta. Pamatayan naton si Councilor Taddy Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation. Ang isa lang ito nga gina-emphasize na especially sa the target sa collections for next year, no? Ang target nila is around 60 to 65 million. So ginayog ko silang pwede matingwaan nila 70 million collections. Ginagwantatalan nga departments nga naga-income nga double time tanay ang inspections and ang collections. May task force sa mayor na din-create para sa collection no, sa fees na to, no, from business permits to land tax to building permits. Napatian si Councilor Taddy Saison nga tikalabanan subong sa mga councilors sa Bacolod City dito sa may Cebu Action Art kay mera subong sang din sila subong sa may Cebu, no? Kay bangod sa PCL. Ang Philippine Councilors League kay kahapon demo to gin-conduct early ang ila sining regular session subong nga semana nga supposed to be kada Miyerkules nga adlaw action art, no? So makonsehal naton dito sila sa may Cebu City para sining din sila sa Cebu, may sunog lang sa Mandawi to? Basta may ibang mga lugar kay kada ko ba sa Cebu Action Art. November 22 kahapon may sunog sa Mandawi City sa Cebu mo. Kahapon basta wala ko sa kahapon, kay kahapon naka-session ba sila eh. Kahapon session nila no ti. Ginakuan ko ani kundi gidapit ni kay remember nga dito ta nakaupod gina to sa Mandawi ta nagtiner. Wala. Nalipat na. Nalipat ka na? Nalipat na. Yes, action to blood. Galing kay Sir JJ para bala that time to mo? Why? Why ka pa to kaupod ya guro? Why pa sa eskwela pa ko to ya? Eskwela ka pa. I see. Nagapamati pa ko to ya simo that time ya. Gani. Tisubong ikaw lang ginapapatian kung nagbaliskad na. Ay sana. Suportahan ko sorry ginway ko ka like kalising ginapa-like mo kay uli ko lang talupangdan ano bi kay kisa matabuan ara sa anak kong cellphone ko bla. Namba ko gidakson. Sige lang kay karon ikuan ko niya, i-support ko gini. Pero by the way, in English tahan ay bala action Dale sa mga sa mga vendors. Ambot ko na sugdan na ni sa city bla. Ini mga ambulant kag iban pagin nga mga kay nakita ko may nagalibot nga taga-paado, nagakadto sa mga sidewalk vendor. Anong ginagisakling tuyo siniman? Yes, kay recent action art, mayroon isang proposed ordinance si Councilor Celia Flor, ang chair sa Committee on Market. Nga buto lang last time na mention ko man nga luyag niya nga ma-regulate, no, hining mga nagabaligya nga mga sidewalk vendor diri sa may Bacolod City. Kaya approved na ni sa third and final reading ang City Ordinance number 1009 upang tawag nga ordinance regulating vending in the city of Bacolod Action Art. Kasi ang purpose diri is maisip kon pilagid kabilog ining mga numero, no, sining mga ambulant vendors
sa may syudad sang Bacolod. Ay, dira lang sila Black Shark makabaligya. Nautod, ibalikan ta siya, no? Si Axondale Salazar, kay ini mga vendors, kapin pa sa sidewalk, ti kon i-designate o kung natagan mo ini sa mga lugar sila kabalo ka primero, masunod pa mo. Sa uli, bila kumaanad na, dira naman masugod, nga mag-amat-amat, dako, malaligyaan nila sa ulido, ko paro na lang talang ni sidewalk, Axondale. Yes, actually. Tapos mention ko kay gusto din ni Councilor Flor nga ma-regulate ini sila, maisip kon pilagi dining mga nagabaligya ang mga wala sang pwesto para mapangitaan sang lugar. Ma-plaster production art ining mga naga-vend no or nagabaligya sa kilid sang dalan, especially dira sa mga amo ni siyang City Ordinance number 1009? Yes, recently lang gid siya no nga gin-aprobahan sa third and final reading sang City Council. And then approve or mayara naman sa mga publication sa lokal nga pamantalaan. Okay. Dito sa may Bacolod City para mag-take effect action art for information dissemination man no kagati ang actually yung gina-propose diri is from Gallardo Street corner Lasal Avenue up to University of St. Lasal nabutang diri sa ordinance from 8 a.m. to 8 p.m. May location man nga pwede makabaligya along North Capitol Road up to corner Aguinaldo Street 6 p.m. to 10 p.m. And then designated area along Gatuslao Street bounded by Jollibee Lozoriaga kag corner Ballesteros 8 a.m. to 8 p.m. Dira sa may Gonzaga Street 8 a.m. to 8 p.m. Along Lozoriaga Street 8 a.m. to 8 p.m. man kag sa may sulod sang Bacolod City Public Plaza nabutang man diri sa kopya sang ordinance from 8 a.m. to 6 p.m. And then Bonifacio Street gin-designate man nga lugar nga pwede baligyaan 4 p.m. to 10 p.m. and then south side of Ballesteros Street 8 a.m. to 9 p.m. action art no. Actually kung matuduman mo tayong night market naton dira sa may ang experimental Ballesteros. may dalan Ballesteros wala na pero kung basihan diri naton ang kopya sang ordinansa may mga ginpang allow diri nga mga lugar nga tubtob last just sang gabi sila makabaligya action art no. Ang sa government center do why now? Why na? Why na no? Actually, tikon may dira sa mga nag-organize ng mga grupo-grupo, no, nga ma-rehistro sa mga concern ng mga agencies sa gobyerno, iba sa mga taga man isang Igtalupamat Action Art sang Bacolod LGU kag barangay. Pero dira subong sa listings, the why na madalaya? Waay. Ang NGC wala diri sa area, kumbaga ang focus sa Action Art dira sa bayan sang downtown area, no, kay nabot dire ngati dapat may mga permit kung sila nga pagabayaran kung magati collection man no or income sa bayan sa Bacolod LGU pero limited minimal nga mga balayran correct correct no. So sa bayan sa gihapon sa merkado according diri kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III until December 31, 2022 ang deadline sang renovation rehabilitation sang public market kasi ginsugdan ni siya sang previous administration ang pondo lingkod sa national government pero subong closely gina-monitor sang Bacolod LGU ang implementation sa action art dapat naglaom si City Administrator Maghari nga dapat hindi maglapaw to December 31 na 2022 action art no kasi makita man naton maglabay kita sa central market kadamo pa sa mga construction materials nga yara sa igasandalan kag sige ang pagtrabaho sang mga contractor no sining tatlo ka mga public market. Pamatay naton si City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. December 31 ang deadline. So hopefully matapos na. Amo ginang deadline kay di man kami kapalapaw. Gina-monitor na closely nga matapos ginang renovation sa Libertad Burgos Central Market. Para makabalik ka sila sa sunod, sir. Oo. After sir, mga arrears nila yan, sir. Ang deadline to napadala na si City Legal. So we're looking up to end of the year. Hindi sila kabayad ng masugod na kita panirado. Action art na batian si City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. So muna kung matapos ning kayo ang renovation sa three public markets, ang mga ginpang saylo, balagin pag-adjust ang ila sa mga position sa pagbaligya. So mabalik ba ni sila action art sa sulod sang merkado para at least tulatawhay man ang ila sini nga ginapwas
gustuhan. Correct. No, kagti may mga lugar na nga daan kuno nga daw 3 ka buho o kun bloke daw isa lang yung gato panag-iya mo. Correct, Action Art. Kung bakit ang pagplastar sa Bacolod LGU sa mga market vendors, kung baga gina-inventory nila, no, nga ti isa ka wadi, nga mo gina siya mala ang nagapanag-iya, siya man nagabaligya, kag wala na sublist kung ginaparkilahan pagid sa ibang Action Art. So sige-sige na siya nga proseso sa bayan sa Bacolod LGU, kay di iluyag man diri sang alkalde ni Mayor Benitez nga maplastara ang mga market vendor kag ma-accommodate pagid ang willing man nga magnegosyo nga mga Bacolod doon, no, sa mga public markets dito sa may Bacolod City. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar. Now, ini sa mga vendors na ako lang ako natagan gani opportunity sa city nga may ara ka mo lugar nga mabaligyan. Just follow sang ginahatag nga regulation sang city. No, hindi na kita mag-take opportunity. Because at the end of the day, kung kaisa galing gina-compromise man sang politiko, black kabalukati, eleksyon kung kaisa, kapin pa kung nagilapit eleksyon, gina-tolerate na lang kay boto man ang ginapaminsar mo. Action Firing Line. Pero kung may ara sang proper regulation on how kung paano ini sila i-manage kang nag-operate, amo lang dapat ipatuman. O kag kung anong mga kasuguan nga dapat sundon nila, mo lang sundon because palang abuyan man ituod mo. Inaatagan mo oportunidad, magabuhi ang tao, on their own, makapangita sa palang abuyan nila because at the end of the day, basi kung lain pa naman ang sudlan nila na, o mag-intra kung illegal na, kundi problema, mangyapon sang aton na komunidad. Action Firing Line. Samtang ka paninguha, hatagan opportunity. Support sa government, but as to sa regulation, dapat ina properly nga iga-implement sang authority nga amo ni siyang aton local government unit. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan,
dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad,
iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito. Action Firing Line. Pabalik na sa inyo palatuntunan Action Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Action Marlon Hinovia. Oy may gabi dira ako, may lang nga pag-monitor, nagpadala sa mensahe niya karon na gabi. Si Ma'am Jinky Dialagdon, no? Siling ni Ma'am Jinky, siling niya kay Mr. Arthur Jeff Villasor, may gabi, Vanessa, Doc Matmayo, Mama Lulit Dialagdon, si Papa Jude Dialagdon, no? Kamonitor man si Noel Amar, MJ Season, kag mga kabyanan niya dira sa Barangay Pandanon, DSB, halin sa Arizona, USA.
Thank you Vergara Hieronimo may gabi man kag kay Verge Tesoro. Thank you gid sa imo sining pagpadala sang mensahe. Si Oscar Sulya sining pa shout out kay Oscar Sulya vlog. Niya please follow. Perte yung kampanya sa sangya vlog ho. Action Firing Line. GB Galyasa araman si Dindo Maglantay Datuon, Linor Bailon kag Uden Lamis. Thank you sa pag-monitor karon nga gabi. Salamat gid sa inyo nga mga mensahe nga ginapadala diri no. Ari pa si RG Soul Roofing. Nga pangwan sila guruya at tupay. Thank you gid sa pag tutok man tonight no. Araman si Purita Carduna Yabot, thank you gid ang mensahe nga ginapadala mo karon nga gabi. Kay Edwin Iskupil, may gabi man kay paring Sindoy Ransi. Thank you man paring Sindoy no for always monitoring. Sa kay Janry Hilado, Edgardo Villardi Sumiton, Evelyn Sinaon, Pripi Pink, no? Salamat man kag Jean De Los Reyes. Ayos salamat gid sa inyo. Yala ko nga si Councilor Kalaw Puente Villa actuality ga ayot siya kaina kay ti ko mo ato sa Cebu. Budayan siya kuan pa kay may mga activities pa sila until tonight mo. Pabasantay na mga development kay ti may mga reso man siya ngagin padala dira no o kung may mga gin resolution, may mga ordinance man siya ngagin duso ikuhaan tala ni mga update. Si Rose Bruno kag Rooney Makilan, araman si Marty Artisano. Sige, si Perry Cadivida Kaniete. Ang sakay Direktor Tabaldo, pabasan ko lang niya. No, kay basi may event man nga gin padulungan siya. Kay gusto ta i-plastar gibla kung ano matabo sini sa mga PUJ kapin pagid ining traditional nga mga jeepney. Anong himuon nila? No, since nga tikunway na sila kaparehistro, ano matabo sini since hindi pa sila ma-issuean sang ilang prangkisa, anong himuon nila, no? Nga kung may operation ang LTO hindi sila magkaladakpan. Action Firing Line. Bala ano ang mga arrangement kay muon diri maparehistro sila kay pag intindi ko do pa kuno maparehistro sila sang bilang mga private no kag issuehan sang special permit. Tinalano nga system ina lantawon ta no in kaso gid man nga maplastar na ini sa ulihi. Uy, ang mga teachers sumungog kag iban paging government employees may mga demands sang increase sa ila sining nga sweldo no pero ti baloon ta kunano ini. Action Firing Line. Alas 8:44 na. Now, since kaginsugdan bala last November 2 ang full implementation sang face-to-face classes na, i-check ko lang ni sa province kung kumusta subong ang monitoring nila. No? Sige-sige ang mga adjustment, kinahimo sa mga teachers, initiative sa mga schools, ginatinguan at least nga matagan o kung mabuligan ang mga students kakaroon nag-report na 100% nga face-to-face classes sa mga bulutuan. No? Munang sitwasyon. Online sa Firing Line. So, i-check natin kay Sir Ian Arnold Anay ang nag-serving spokesperson sang DepEd Negros Occidental Division. I-check natin siya kumusta subong na nung latest sa mga paglibot niya kay daw way untat nga orientation ginahimo ni Sir Ian Arnay subong. Sir Ian, may gabi sa imo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Art. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati sa programa mo subong. Salamat gid sa time. No, anyway, sir, kumusta subong sige libot mo kay ina sa pag-istrana ita o pag text nga duwa daw sige pag mga orientation paglibot mo. Pero by the way, nano ang imos ni monitoring assessment sa mga schools sa idalom sang DepEd Negros Occidental Division, sir?
Well, why nga ang aton na assessment after sang pag-open sa 100% action art, wala na gid man kita sa may mga nabatian o kung may nakita nga mga problema gid nga dako, no, except pa mo lang naggihapon nga nag-a-adjust sa mga eskwelahan kay tungod nga niya pangitaan nila videos kung paano nila ma-accommodar ang tanan given sa ilang mga limitasyon. Pero mga silingan nag-disrupt sang klase. Actually, tayo yun gid ang klase nila. Mula nga kung baga may mga ay paayunan nila ang sitwasyon kay para maubra lang nila nga makatudlo kita sa ato ng mga estudyante. Aha. Ang importante sining samtang ginahulat ang pagsulod sa budget for next year nga basi dira pa lang ma-address ang pila ka mga concern sa mga school, inang sige lang no ang pagtudlo sa mga teachers pagpaningwa nga kuan gid no nga makahatag gid sang kaalam sa mga estudyante, sige na iya kag consistent na ang mga maestra sa ila sining commitment, Sir Ayan. That is correct, Action Art. Kung baga ara na sa ila ang passion kag ang dedikasyon sa ila obra. So, kumbaga, gina-translate na lang nila into action. Kaya wala nagaling kay kung kisa may mabatian ka man sa iban man na gakumod man kay tungod nga, for example, sa nagliligad nato ng mga libot, dako gid nga problema ang mga pulungkuan. For example, that's the most common problem among the many schools na nalabutan nato, especially sa South. Kasi tungod na for 2 years hindi lang mga bangko, especially mga kahoy man, away ni nausar, yung iman sini nagalalapok man. Kung baga, tapos pagsulod sa ining 100%, nagdamo gulpi ang ila population. Kaya kung why man kita tugang ang mga pulungkuan sa nagligad na tuig, kaya why man kita klase, mo na nga ginkulang ang mga furniture, so they have to make most of what available materials they have in their school para makabuhat sila sa mga bangko o kung mga benches na lang gani nga wala sang armrest. Kaya mula na galing medyo makapoy kag mabudlay sa mga estudyante, pero it's just the same ginapanginuhoan gid nga para lang makapatayon sang ato nga pagtudlo, no, para masking paano mapaalam ng mga estudyante naton. Aha. Te kabay pa no nga mangintayo yun ini kag salamat gid no sa mga teachers naton nga apisar sa mga kabalugi kita no nga limited pa ang mga pundo, may mga kakulangan, yet ara kamo gihapon nga nagatudlo sa mga kabataan kag nakapahuway ng parents sa tung tiyempo nga sila anay nagtalos temporaryo nga may kabudlayan gid kon ang sahi isang pagtudlo blatong ginapadalaan lang sang mga materials nga kabudlay magmaestro kag magmaestra sa bata nga dito ta realize ano ka importante ang mga teachers naton nga nagatudlo sa mga students. That is correct, Action Art, no, nga ang kung magalain ang pagtudlo gidya nga kung nga ara sa solusyon ng eskwelahan mo kay tungod na ginagiyahan sa mga teachers naton ang mga kabataan as to the lessons nga ginatudlo nila. Kay kahapos yes ang feedbacking kay tungod nga may face-to-face ka mo, gakilik-anay ka mo kahapos magpamangkot insikita kung magreklamo ka kay hindi ka kay sige pwede ka kareklamo dayon, pero kung ara ka lang panimalay mo kung magrepas ka ano mukha reklamo kay ang gatudlo si mo hindi man kahibalo amo na nga tuway kagikuan sang sabat sa mga palamangkutan nun mo kaya mo na nga kung ano lang ang nagsulod sa ulo mo inakontento ka na lang. So that's the reason why ka ginahambal takil sa mga estudyante nga i-maximize nila ang ilang pag-eskwela, learn as much kaya tiwa kita kabalo kung ano matabo naman was. Ang COVID-19 must serve as a lesson for us nga wala kasiguraduhan na hindi tayo yun always ang ato na pagkiho, ang ato na pag-eskwela. Yes, sir. Ngaway kakabalo ano naman posible nga matabo. So dapat samtang maka-eskwela sila sa sulod sa eskwela na may teacher sila, i-appreciate nila kag i-value nila kay para maging diligent sila kag mas hardworking sila bilang ang mga estudyante. Aha.
Sige, anyway, so good luck sa inyo kag thank you gid sa padayon ninyo nga commitment kag pag hatag kaalam sa amon sini nga mga kabataan. Salamat gid sa rin behalf sa tanan ng mga parents sa inyo sa taga DepEd. Thank you again and salamat sa imong nga tiempo karon nga gabi, sir. Thank you very much man Action Art sa inyong stasyon sa paghatag permi sa apon sang oras. Salamat kag mayong gabi. Action Firing Line. Grabe mga teachers to. No? Ang pandemic, kamo ni nagpakita kung ano ka importante kag kabudlay sa trabaho sa teachers mo. Sa tong tiempo lang nga inang padalaan lang sang mga materials, why sang online, limited man ang sa internet, kay why man mga internet connectivity ang mga kabataan, why man gadget, muna bla kapin pas public school. Action Firing Line. Di ang parents amo nagatudlo sa una, sustimay ko ang ginikanan nakatapos man eskwela. Ang pag maestro ka maestrado hindi niya kay simple lang mo. No? Damo nga mga proseso kag intun-an na iya kung paano ka mag-alam. Action Firing Paano ka Line. mag-approach kag paano mo tudluan ang kabataan. Tiari, subong damo gapon problema pero nya ginaidiyahan lang ina sa mga teachers ta. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapag-titipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon.
nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko inga na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya ng mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit Diri sa aton sini nga pangalagad Miyerkules nga presentation Action Firing Line Program. Sa ngalan ni Action Marlon Hinubia, ako naman Action Lord Tayhupon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.